Maayong adlaw, mayara kami nga interesante nga itanyag para gid sa imo. Oo ikaw, isugid namon sa imo ang mga sekreto sang palaabuton. Halin alas 7:30 sang gabi, maglulupod kita sa isa ka oras sang aktibo, praktikal kag tumalagsahon nga mga presentasyon nga magabag-o gid sang inyo pagtamod sa palaabuton. Indi gid ini pagpalampasa. Gusto gid sang Ginoo nga ipahibalo sa aton ang aton palaabuton. Sa pagkamatuod, wala gid nagahimo ang Ginoo sang bisan ano nga tikang nga wala ginapahibalo sa aton ang nagakadapat naton hibalo. Maayong gabi mga kauturan kag ara na kita subong sa ika-12th night sa aton nga health lecture sa aton nga nightly series ginatiguluhan Secrets of the Future. So ang aton topiko subong nga gabi mga kauturan is please take good care of your heart. Heart disease gina-consider na number 1 killer sa aton nga tiyempo sa sini nga time. Ang stroke and vascular disease, consider siya nga number 2, second killer. Cancer, consider ni siya nga number 3 nga killer. Diabetes, mga consider as top killers. Hypertension, top killers man. Kag ini siya mga kauturan pipila lamang sa mga balatian nga ang problema is lifestyle. So these are considered lifestyle diseases. Paano naton likawan ina nga mga pamalatian? So we need to change our lifestyle. Sa Manila Bulletin nga newspaper, nagahambal dira nga silent disaster claiming 800 Filipino lives every day. So ina siya ang content sina is this is the epidemic of non-communicable diseases NCD such as stroke, heart disease, chronic obstructive pulmonary disease, and cancer, among others. The scientific community has failed to anticipate and prevent. So, wala gini naton gin-anticipate kag na-prevent. Kag advances in medicine, bisan ano pa naton ka-advance sa aton mga sa medisina subong. Na-fail kita Japon sa pag-curb sang aton nga sa sini nga klase ka epidemic kay it rises in deaths and it has been noted for decades. So, gatake sang madamo ang mga bulong. Okay. There's an increase of diseases. We Filipinos has the best fatty, risky exotic foods such as mga batchoy, liver, and other organ meat or papaitan, sisig, that's the lechon, kag may mga iban pa. And the best condiments such as is bagoong. Filipinos also have the best and sweetest native delicacies and cakes like puto, palitaw, biko, bibingka, and many others. Makadto kita mga kauturan sa heart disease. 100 Filipinos die each year tungod sa heart disease. And 21% of all deaths. Kag consider ni siya nga number 1 killer. So, ang pamangkot is, ano aton himuon? We should maintain a healthy weight. Isa sina. Then we have to lose
our weight. Kung obese or sobra na kita sa weight nga kinahanglan sa ato ng edad. So, saan o kita mag-start? It will not be tomorrow, sunod nga bulan, hindi. So, dapat now. Let us maintain a healthy body mass index. So, ano na siya? Kung below 18.5, so, underweight kita. Kung ang normal is 18.5 to 24.9. Kung ara ka naman niya sa 25 to 29.9, so overweight ka na. Kag kung 30 and above, imo mass index, obese na kita, mga kauturan. Okay, let us take a look at this BMI chart. So kung 5'5" imo height, ang imo dapat nga weight in kilograms is 61.4. So, ang imo BMI is 22. Okay. So, paano natin makuha ina? Paano natin ma-maintain ang ating healthy life, ma-maintain ang ating BMI? We need to have a 30 minutes, 4 days a week nga brisk walking. So, amo na siya mga kauturan aton himuon. 30 minutes for most days of the week. So, 4 days minimum. Ini siya ang mga example sa mga saturated fats. Okay. Ipakita ko sa inyo subong nga gabi ang comparative levels of saturated fat and cholesterol. So, example ang egg. Isa ka itlog. May ara na siya nga 373 milligrams of cholesterol. Kag 3.3 grams of saturated fat. Kadto kita sa cheese, may 100 milligrams na cholesterol, kag may 18 grams na saturated fat. Let us check sa roasted chicken. May ara siya nga 80 milligrams of cholesterol and 13 grams of saturated fats. So makapamangkot kita mga kauturan, how much trans fat or saturated fat or cholesterol is okay? Pila ayhan? Ang egg, may ara siya nga highest natural source of cholesterol. Eggs cannot be labeled as healthy, hambal sa US Department of Agriculture. Kaya nga, to be considered healthy, dapat may 1 gram lang nga saturated fat, or that is 100 grams of food, of that kind of food. 90 milligrams of cholesterol per serving of an item. So, ang egg is 3.3 grams of saturated fat. So, 100 grams. We need pila 1 gram lang. Ang iyang cholesterol is 230 milligrams of cholesterol. So, we need 900 milligrams lang. So, egg is unhealthy. According to American Heart Association recommendations for cholesterol limits, kung bataon ka pa nga tawo, you need 300 milligrams. At risk or have an actual heart disease, may ara kang 200 milligrams. Kag ang healthy woman, 150 milligrams. Okay. Hambal pa diri, there is no recommended daily intake for the following. Wala gidya may ginarekomendar nga intake sa trans fat, sa saturated fat, kag sa cholesterol. So, 0 is the best. Hambal na sa Institute of Medicine. Kinanglan naton mga kauturan, magkaon sa mga healthy na mga pagkaon. Okay. Paano naton ma-maintain ang aton nga healthy weight? Sa pag-exercise. Kag sa pag-avoid sang trans fat. Amo ni ang mga cakes, mga donuts, mga ice cream. Avoid also saturated fats like cheese, roasted chicken, and cholesterol. May
taas ng mga cholesterol content ng mga pagkaon. Then increase ang mga fibrous food naton nga intake. This sa siningang pamaagi naton ma-prevent and ma-manage kag ma-reverse ang heart disease. Sa sardines, salmon, tuna, cod, and mackerel, contain na siya sang omega-3 fatty acids. Ang flax seeds, walnuts, kidney beans, and soybeans. In each, about 70% of all its fats are polyunsaturated, and close to 60% of its fats are omega-3. So, ini siya nga mga seeds. The seeds provide fiber, protein, and high levels of lignans. Lignans, amo na siya ang ginatawag nga plant estrogens like isoflavones found in, and that actually seem to help prevent the growth of cancerous tumors. Ang whole seeds, sina nga mga flax seeds, walnuts, are a helpful snack. They add crunch and nutty flavor to salads, smoothies, and baked goods. So, flaxseed oil is the best source of ALA. In fact, kung lantaw naton ang flax seeds may ara sa 2 ka tablespoons may ara siya nga 133%. Ang walnuts 113%, ang 1/4 cup, ang sardines 60%, ang salmon, tofu, cauliflower 1 cup 9%, squash 1 cup is 8%, and broccoli. Ina siya mga kauturahan sa US Food and Drugs Administration reference values for nutrition labeling. So mga kauturan, antes kita magatakop sa aton pagtuon subong nga gabi. Tugutin ninyo ako sa pagbasa sa inyo sa aton nga text nga makita sa Genesis chapter 1 verse 29. And God said, Behold, I have given you every herb bearing seed, which is upon the face of all the earth, and every tree in the which is the fruit of a tree yielding seed. To you it shall be for food. Salamat mga kauturan sa pagpamati, kag good evening.
Mayong gabi sa tanan, kag saliwan kami gid nagabi-abi sa inyo sa sining isa naman kapagtuon sa atong tema, The Secrets of the Future. Sa karon nga kagabihon, ang aton pagatun-an amo ang topiko, ang simbolo sang adlaw. Kung aton lantawon ang kasaysayan sang nagkalain-lain nga mga nasyon kag kultura, aton mahibaluan nga kung sa diin ang pagsimba sa adlaw makita sa nagkalain-lain nga mga lugar. Ginapatihan nga sa diin tungod kay ang adlaw nagahatag sing ginatawag sang iyang silak nga nakahimo sa pagpabugana sang pipila ka mga tanom, agrikultura kag sa nagkalain-lain nga mga benepisyo. Ginkabig nila ini nga may gahom, kag subong man ang pipila ka mga katawhan o grupo sang mga katawhan nagsimba sa sini. Sa lugar o kon sa nasyon sang Babylonia, ang sun god ilang gitawag nga Shamash. Sa Ehipto, gintawag nilang sun god nga si Ra. Sa may Assyria, ilang gitawag bilang si Baal. Kag sa Persia, gitawag nga Mithra. Amo gani nga may relihiyon nga ginatawag nga Mithraism. Kag subong man dito sa duta sang Kanaan, amo ang sun god o kon Dios sang adlaw nga ginatawag si Moloch. Kag ini nga klase ka pagtulunan kag mga pagpanglantaw naglapta sa nagkalain-lain nga mga nasyon. Nagkadto makita ini sa Gresya, dira pa man sa Aztecs o kon sa Incas, sang Peru, sa Japan, kag sa India, kag sa naglain-lain nga parte sang kalibutan, labi na gid sa imperyo sang Roma. Gani pa man ang mga ngalan sang mga adlaw may pipila nga ilang gin hatag ini siya gin pertenisar un pahinungod sa mga planetary bodies. Parihas sang unang adlaw sang semana gintawag bilang Sun's Day. Kag tungod sa sining paglinapta sang ginatawag nga pagtulunan, ang Dios mismo naghambal sa pagkondenar sa sini. Ginsiling sa may Deuteronomio kapitulo 17 bersikulo 3, nagsiling ang Biblia, kag nagsupak sa iya sugo paagi sa pagsimba sa iban nga mga Dios o kon sa adlaw o kon sa bulan o kon sa mga bituon. Ini nga klase ka mga dinalan nagasaysay mga kauturan ka mga kabyanan nga rampant ini nga klase ka pagsimba, kag ang Dios hindi gusto nga kon sa diin simbahon ang iyang tinuga, kag siya nga manunuga amo ang takos nga sa diin pagasimbahon sa sini. Kag kun aton lantawon mga kauturan kag mga kaabyanan sa early church, sa kapanahunan sang iglesia, makita gid nimo ang ginatawag nga diferensya sang duha ka klase sang mga grupo. Ang mga pagano nga kung sa diin nagasimba sa adlaw, sila nagasimba sa panahon sang adlaw nga gindidikar sa ginatawag nga adlaw paman, kag amo ina ang first day o kon ginatawag nga Sunday. Pero ang katawhan sang Dios kun imong lantawon sa Biblia, bisan sa daan nga katipan pakadto sa bag-o nga katipan, imo makita nga sa diin sila nagasimba sa iba nga adlaw, kag amo ini ang ikapito nga adlaw. Kag kun aton lantawon mga kauturan, nagasiling ang Da Vinci Code. Even Christianity's weekly holiday was stolen from the pagans. Originally, Christianity honored the Jewish Sabbath of Saturday, but Constantine shifted it to coincide with the pagans' veneration of the sun. Aton makita mga kaabyanan nga ang pipila ka mga practice sang Kristyanismo ginkuha ini sa paganismo. Kay ini nga libro nagasiling nga ang original nga sang una nga mga panahon nga practice amo nga kun sa diin ang paghatag balor, paghatag bili kag ginatawag nga pagbalaan sa adlaw nga Sabado. Pero ini siya ginkambyo sa nagdalagan ang pipila ka mga panahon
bilang isa ka pagpahinungod sa ginatawag nga adlaw. Kag gani pa man ini nga klasik panghitabo siling sa sini nga libro ini nalipdan o kon wala nahibalui sang pipila ka mga katawhan. Ang pamangkutanon mga kauturan amo ini. Matuod gid balang nga mayara nga ginatawag nga pagbalhin sang adlaw nga inugpahuway gikan sa Sabado pakadto sa Domingo? Matuod gid bala nga kun sa diin mayara nga pagkambyo? Kag kun mayara man nga pagkambyo, sisin-o ang nagbalhin sa sini kag kasan-o ini siya na-accomplish o kun nahimo. Kag kun aton lantawon, posible kita magadugang pa sa pamangkutanon kun ang Kristohanon o kun Kristyanismo magabantay sa adlaw nga Domingo, magahatag sing ginatawag nga dungog kag ini pahinungod sa ginatawag pag in memorial sa ginatawag nga pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Ini siya bala ini nagakaigo ayon sa Biblia. Ang memorial bala sang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus amo bala ini ang pag-obserbar sang adlaw nga Domingo. Naaton lang tawon ini nga mga klase ka mga pamangkutanon sa karon nga kagabihon. Ang pamangkot amo ini. Sumala sa Biblia diin kag ano nga adlaw nga kun sa diin giangkon sang Dios nga iya o matawag naton the Lord's Day. Ang Biblia sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 10 nagasiling ano bala ang adlaw nga kun sa diin ginpain para sa Dios. Nagasiling ini nga mga nga bersikulo, pero ang ikapito nga adlaw amo ang adlaw nga inugpahuway nga inyo painon para sa akon ang Ginoo nga inyo Dios. Ano kuno nga adlaw nga kun sa diin ginpain para sa Dios? Klaro nga makita naton kag mabasahan ang ikapito nga adlaw kag ginatawag ini nga adlaw nga inugpahuway. Kag ini ginpain para sa Dios. Subot sing ganon nga amo ini ang adlaw sang Ginoo, amo ini ang adlaw sang Dios. Sa daan nga katipan kag sa pipila pa man ka mga bersikulo sa Biblia, aton makita kag aton mabasahan nga kun sa din ang Dios nagtawag sa sining Sabbath day, nagtawag sa sining adlaw nga inagpahuway bilang iya nga adlaw. Ini klaro nga mabasahan sa Isaiah 58, gani pa man sa Marcos 2:28 imo man mabasahan nga kusinin ang Ginoo nga si Ginoong Hesus amo gid ang Ginoo sang adlaw nga inugpahuway. Sa daan nga katipan kag sa bag-o nga katipan mga kaabyanan kag mga kauturan, nagasiling nga ang Lord's Day nga ginatawag diri amo ang adlaw nga inugpahuway o kun aton ginatawag nga Sabbath Day. Now, ang pamangkot amo, suliton ko, ang Biblia bala nagapanaysayon nga kun sa diin ang Sunday o kun ang Domingo amo na ang bag-o nga adlaw sa pagsimba para sa mga Kristiyano. Madamo sing mga pangunahuna kag madamo sa mga diskusyon parte sa sini nga pamangkutanon. Pero tungod kay may nagkalain-lain nga mga perspektibo nga kung kaysa ang atong pagpanglantaw hindi nagadulong sa tama nga dalanon kay siling pa sa Hulubaton 16:25 may mga dalanon nga daw sa matarong daw sa eksakto daw sa matuod sa mata sang tao pero ang iyang pagadangatan sini amo ang kalaglagan. So gani pa man sa sini tungod kay naglain-lain ang perspektibo ang pinaka-safe nga pamaagi amo nga kun sa diin kita magasandig sa ginatawag sa balaan nga kasulatan. So aton lang tawon kun bala mayara gid man nga sa diin kun ano ang ginsaysay sang Biblia parte sa nahuna nga adlaw sang simana. Kun bala ini siya balaan, kun bala ini siya ginpain sang Dios bilang talos sa ginatawag nga adlaw nga inugpahuway sang unang mga panahon o kun ini bala bag-o nga adlaw nga kun sa diin sa pagsimba sa iya aton lang tawon ang pipila ka mga referensya nga nagasaysay sa naunang adlaw sang simana. Ang una nga referensya amo ang makita sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 5. Kung atong basahon nagasiling diri, kag gintawag niya ang kapawa nga adlaw kag ang kadudulman nga gabi, nagligad ang gabi kag nag-aga amayadto ang nahuna
nga adlaw. Amo ini ang unang nga bersikulo nga kusin nagpanaysayon parte sa nahaunang adlaw sang semana. Pero kung imong lantawon mga kaabyanan kag mga kauturan, ini nga referensya, ini nga bersikulo nagasaysay lamang sa ginatawag nga una nga adlaw sa paghimo sang Dios. Wala na mensyonar nga ini siya nga adlaw isa kabalaan nga adlaw, wala ginmensyonar nga ini siya iba kaysa iban nga adlaw in terms sa ginatawag sa iyang pagkasagrado, o kon matawag wala man nagasaysay kun ini bala isa ka adlaw sa pagsimba. So gani pa man aton lantawon sa pipila pagid ka mga bersikulo. Diri sa referensya may sa referensya nga ini nga nagapanaysayon sang ginatawag nga pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Ako nini pagasaysay sa inyo pagabasahon ini nga mga bersikulo nga makita sa Mateo 28:1, Marcos 16:1 kag 2, Marcos 16:9, Lucas 24:1 kag Juan 20 bersikulo 1. Aton lang taon kay basi pa man lamang nga sa sini nga mga bersikulo aton makita base sa pangunahuna sang iban nga ining ginatawag nga nahaunang adlaw, amo na ini ang adlaw nga bag-o sa bag-o nga katipan ang adlaw sa pagsimba. Aton lantawon sing maid-id mga kauturan. Samtang akon iga-flash sa screen o podcast sa akon, samtang magalantaw kon bala sa mga bersikulo nga akon gipresentar, mayara gid man nga mga ideya o kon hint parte sa sini nga klase ka pagtulunan. Ang una, nagasiling diri sa Mateo 28:1. Aga pagid sang nahuna nga adlaw sang semana, sa tapos ang adlaw nga inugpahuway, nagkadto si Maria Magdalena kag ang isa pa ka Maria sa pagtan-aw sa lulubngan. So aton makita diri nga ini siya it's just but a simple description sa diin sa pagbisita sa mga Marias sa pagbisita didto sa lulubngan ni Ginoong Hesus. So wala kitay mabasa sa gihapon nga mga tinaga nga nagahatag sing ginatawag nga balor o kung pagkapinasahi sang nahunang adlaw sang semana. Aton lang tawon ang iban nga mga bersikulo. Sa Marcos 16:1 kag 2 nagsiling, sa tapos ang adlaw sang inugpahuway, sanday Maria Magdalena, Salome kag Maria nga iloy ni Santiago, nagbakal sing mga pahumot kay makadto sila sa lulubngan sa paghaplas sang bangkay ni Jesus. Aga pa sang Domingo, sang nagabutlak pa lang ang adlaw, nagkadto sila sa lulubngan. So kung imong lantawon ini nga bersikulo mga kaabyanan, nagasaysay sa gihapon sa pagbisita, pero sa ilang pagbisita, ining mga kababainan nagbakal sing mga pahumot nga tani ilang paghaplason si Ginoong Hesus. Ang ilang paghaplas sa aga sang Domingo nga ilang pagahimuon, ini nga paghaplas wala nga hindi nila mahimo sa adlaw nga inugpahuay o kon sa adlaw nga ginasundan sang nahunang adlaw sang semana. Pero ilang mahimo siling diri sa diin sa nahaunang adlaw sang semana. So atong pagkakantuan ang Marcos 16:9. Nagsiling, aga pagid sang nauna nga adlaw sang semana, sa pagkabanhaw ni Jesus, nagpakita siya sang una kay Maria Magdalena, nga gikan sa iya anay gintabog niya ang 7 ka demonyo. So sa gihapon kita magapamangkutanon sa sini nga bersikulo, mayara bala dinalan nga kun sa diin nagahatag sing ideya nga kun sa diin ang nahaunang adlaw sang semana amo na ang magabulos sang una sa una nga adlaw sang pagsimba sang mga katawhan sang Dios. Sa gihapon ini nagapanaysayon, simply a description, simply a narrative sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. No aton pagkakantuan ang isa pagid ka bersikulo nga makita sa Lucas 24:1. Nagasiling, aga pagid sang nahaunang nga adlaw sang semana, ang mga kababayenan nagkadto sa lulubngan nga may dala nga mga pahamot nga ila ginahanda. Again and again, mga kauturan, ini siya nagapanaysayon sa gihapon. Ini nga referensya nga nagasaysay sa unang adlaw sang semana, ini nagasugid lang
sa ginatawag nga pagkabanhaw ni Ginoong Hesus sa pagkadto sang mga kababayenan, but never sa paghatag sang ginatawag nga pagkasagrado sa nahunang adlaw sang semana. Aton pagabasahon pa ang isa pagid ka mga kabersikulo nga makita sa Juan 20 versikulo 1. Nagasiling, aga pagid sang Domingo nga adlaw samtang madulom-dulom pa si Maria Magdalena nagkadto sa lulubngan kag nakita niya nga wala na ang bato sa pertahan sang lulubngan. Sa gihapon nagapanaysayon sa pagbisita, but never again nga nagasaysay sa pagkasagrado pagkabalaan sang nahaunang adlaw sang semana. Ini nga mga referensya nga akon ginbasa sa inyo, ang historical account sang resurrection ni Jesus Christ. Wala ni isa nga nagasugid o kung nagasaysay nga ang nahaunang adlaw sang semana ang Domingo matawag naton nga balaan nga adlaw. Atong balikan sa makadali ang isa sa mga bersikulo nga kung sa din ako nang nabasa kaina kag aton lantawon kung bala anugid ang ginatawag ginkabig nga balaan nga adlaw kag subong man adlaw matawag naton nga adlaw nga inugpahuway. Sa Marcos 16:1 kag 2 sa maayong balita nga Biblia nagasiling, sa tapos ang adlaw nga inugpahuway, aga pa sang Domingo, sang nagbutlak pa lang ang adlaw, nagkadto sila sa lulubngan. Take note, bantayin ninyo mga kaabyanan, nagasiling dere, sa tapos ang adlaw nga inugpahuway, aga pa sang Domingo. Buot sing ganon nga ang adlaw nga Domingo, hindi amo ang adlaw nga inugpahuway. Kay natapos na ang adlaw nga inugpahuway, bago pa man magabot ang aga sang Domingo. So buot sing ganon, nga ang adlaw nga inugpahuway, nga gikabig nga balaan sa unang mga panahon sa Biblia, natapos na ukon amo ini ang adlaw nga ginsundan sang Domingo. Ang pamangkot sa karon amo ini, ano ang adlaw nga ginsundan sang adlaw nga Domingo? Posible kita magasabat Sabado. Or posible ang iban magasiling reason out nga magsiling tapos man. Tapos naman ang adlaw nga inugpahuway kag ginsundan sang adlaw nga Domingo, tidamo man nga adlaw nga kun sa diin ginsundan ang Domingo basi Biyernes o kung ako na lang magpagusto, pwede man akon sing ganon nga Huwebes. Kung amo ini nga pagkarason mga kauturan. So aton lantawon sa makadali. Ang isa pagid ka mga bersikulo para aton makita kung ano ang adlaw nga ginsugid dere nga nagaparteniser sa adlaw nga inugpahuway. Atong basahon sa Lucas 23 bersikulo 54 sa bersyon ang pulong sang Dios. Nagasiling, Biyernes sadto kag adlaw sa pagpreparar para sa adlaw nga inugpahuway. So ano kano? Biyernes, kag ining Biyernes adlaw sa pagpreparar, kag amo ini ang adlaw nga kun sa diin sa wala pa magaabot ang adlaw nga inugpahuway. So aton mahangpan dere nga ang adlaw nga inugpahuway nagasunod sa adlaw nga Biyernes. So ang pamangkot sini amo ini, ano ang adlaw nga nagasunod sa Biyernes? So di ba klaro mga kauturan nga kun sa diin kita magasabat adlaw nga Sabado. So Biyernes ginsundan sang adlaw nga inugpahuway. So kung aton lantawon sa mga bersikulo nga akon ginsaysay kaina, amo ini ang mahulog nga kag aton mahangpan sing klaro mga kauturan. Ang Biyernes ginatawag nga adlaw sa pagpangaman o kon pagpreparar sa adlaw nga inugpahuway. Pagkatapos nagsiling kaina ang pipila ka mga bersikulo nga ang nahaunang adlaw nagasunod man sa ginatawag nga adlaw nga inugpahuway. So kung aton lantawon ang adlaw nga inugpahuway
amo ang adlaw nga kun sa diin sa tunga sang Biyernes kag sang ginatawag nga Domingo. So ini siya klaro mga kauturan nga kita makasiling ang adlaw nga inog pahuway amo ang adlaw nga Sabado. Now, may mga pipila pagid ka mga bersikulo nga gusto ko pagadalon sa inyo mga kauturan. Kag pipila ka mga puntos. Ang una diri amo ini nga ang nahaunang adlaw sa mga bersikulo nga akon ginsaysay amo ang adlaw pagkatapos sang adlaw nga inog pahuway. Therefore, ang Domingo hindi gid matawag naton nga adlaw nga inog pahuway. Akon lang ginsulit ang sa pag-agi sa pag-emphasize sang sini nga puntos sa pagsaysay sang balaan nga kasulatan. Kagdugang pa, nagsiling mga kauturan nga ang mga kababainhan sa sining adlaw nga Domingo, sa sining adlaw na haunang adlaw, nagasiling sila naghimo pa sang pipila ka mga hilikoton, nagbakal sing pahumot, kag nagkadtos sa lulubngan ni Ginoong Hesus nga ilang ginhunahuna nga sa din magahimo sang buluhaton sa paghaplas nga hindi nila inimahimo sa adlaw nga inog pahuway. So they treated the first day of the week as an ordinary day tungod kay may mga pipila pa kahilikoton nga kung din wala ginahimo base sa ginatawag pagsaysay sang Biblia sa unang mga panahon nga ihatag nga klase kabili sa sini nga adlaw. May pipila pagid ka ideya nga dapat natong hunahunaon mga kauturan. Atong dumdumon nga ang libro ni Juan ginsulat ini sa sobras sa 60 ka mga tuig pagkatapos sa pagkabanhaw. Kag sa pagsulat ni Juan sa mga bersikulo nga akon ginsaysay kaina, hindi nimo makita nga kun siya din mayara ideya nga ginbag-o ang adlaw sa pagsimba. Kag hindi man nimo mabasa nga ang nahunang adlaw nagaperteneser o kon ginatawag nga Lord's Day o kon ginatawag nga bag-o nga Sabbath o kon bag-o nga adlaw nga nagpahuway kun gibag-o gid man. Now, dugang pa aton makita nga sa diin si Ginoong Hesus nagpahuway dira sa luganan sa ginatawag nga Sabbath o adlaw nga inog pahuway kag nabanhaw siya sa nahauna nga adlaw nga makonsiderar naton the first working day of the week kag inaamo siya ang Sunday. Working day in the sense nga sa bersikulo nga akon ginbasa kaina sila mismo ang mga babayi o kun mga Marias nagpamakalpa o kun naghimo pa sang pipila ka mga hilikoton. Now mga kauturan aton lang tawon ini nga klase ka bersikulo bilang dugang pagid nga pagpaathag. Posible makasiling kita ti ina siya sa daan na nga kasuguan o kung wala na ina nga kasuguan, pero kung aton basahon ang Lucas 23:56 nagasiling dayon nagpauli sila kag nagpreparar sing mga pahumot nga inughaplas sa bangkay ni Jesus, pero sa adlaw nga inog pahuway nagpahuway sila suno sa kasuguan. Ang bersikulo wala nagsugid o kung nagsay-kisay suno sa daan na nga kasuguan kay magasiling nga may bag-o naman nga kasuguan o kung bag-o nga adlaw sa pagsimba. No, but the Bible is telling us nga ang pagbantay sang mga disipulos sa mga sumulunod ni Jesus is base sa ginatawag sa kasuguan sa Biblia, base sa kasuguan. Kag aton hibaluan nga ang Lucas mga pipila pa ka mga tuig ini nga nahisulat pagkatapos sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. So wala supposedly kung gibag-o pa man kag giniislan pa man ini nga panaysayon should have been phrased in a different way sa sini, pero ang Biblia ini nga bersikulo klaro nga nagapanaysayon nga ang pagbantay suno sa kasuguan. Ilang ginbantayan suno sa kasuguan kay ang kasuguan yara pa man nga nagpabilin. Aton lang tawon ang referensya nga ikapito.
nga makita sa Juan 20:19. Nagasiling mga kaabyanan. Sa maayong balita nga Biblia, gab inasadto sang Domingo nga adlaw, nagtipon ang mga gintutunan sa isa ka balay. Now, magasiling ang iban mayara nga pagtililipon. So it's a worship day, some said, and some would claim based on this particular sa sini nga mga bersikulo magasiling, ini isa ka adlaw sang pasimba. So klaro nga sa sini nga bersikulo, sa nahaunang adlaw may pagtililipon. May pagtililipon. Kag ang iba nagasiling nga ini siya bilang pagselebrar sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Pero aton lantawon sa sini nga bersikulo. Kay mismo sa sini nga bersikulo ginhatag ang rason nga ang nagtililipon sila. Nagsiling, suliton ko ang dinalan, gab inasadto sang Domingo nga adlaw, nagtipon ang mga gintutunan sa isa ka balay, kag nagpanarangka sila sang mga pertahan, tungod kay nahadlok sila sa mga pangulo sang mga Hudeyo. So mga ginikanan ka mga abyan, gin klaro dira kag imo gid makita nga ini siya hindi isa ka adlaw pagtililipon sa pagsimba. Sa madamo nga mga rason. Una, kung imong basahon ang Marcos 16:14, imong makita nga pipila pagid gani ka mga disipulos wala pa nagapati nga si Ginoong Hesus nabanhaw sa sini nga mga panahon. Kag kung imo lantawon ini siya hindi naton masiling nga ini siya pagtililipon sa pagsimba kay nagpanarado pa kani siya nagpanarangka. Pero klaro nga ginsaysay dira sa sini nga bersikulo nga ang rason tungod kay nahadlok sila sa mga pangulo sang mga Hudeyo. Ang mga nadiskuryo nga mga disipulos nagtipon tungod kay nahadlok, hindi tungod ka mayara ginatawag nga worship service, hindi tungod kay sila nagselebrar sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Aton lang tawon ang referensya nga ikawalo nga makita sa Binuhatan 27:8. Atong basahon, nagasiling, sang nahauna nga adlaw sang simana, nagtipon kami sa pagpamihak-mihak sang tinapay. Naong iban magsiling, ini siya, it's a religious day in the sense nga kung sa din mayara communion service. May pagpamiyak-pihak, pagtipik-tipik sang tinapay. So it's a religious day, it's a worship day para sa iban. Pero nagsiling diri, kag tungod nga si Pablo magapanakayan sa madason nga adlaw, nagwali siya hasta sa tungang gabi. Madamo ang mga suga dito sa ibabaw sang kwarto nga amon ginatipunan. So nahaunang adlaw, may pagtililipon, may pagpamihak-mihak o kung ginatawag pagtipik-tipik sang tinapay. Pero ginsugid diri mga kauturan nga may rason nga ang nagpagabi sila tungod kay si Pablo sa sunod nga adlaw magapanlakatan sa malayo nga lugar. Sa iban nga bersyon, kung aton lantawon sa pulong sang Dios, nagasiling, ang oras nga ina o kung ang adlaw nga ina, ginsugid sa iban nga bersyon nga kung sa din, nahaunang adlaw, kaginsugid diri sa sini nga bersyon, sang Sabado sing gabi, nagtipon kami sa pagpamihak-pihak sang tinapay. Nga ang Sabado sing gabi, kag nga ang gintawag dito nga nahaunang adlaw, kay sa mga Hudeyo, mga kauturan ka mga kaabyanan, ang pag-isip sang unang mga panahon sa pagsugod sang adlaw magaumpisa sa ginatawag sunset to sunset. So sa sini nga panahon, matawag naton ang nahaunang adlaw, ang Sabado sa gabi, kabahin sa ginatawag nga, ang gitawag naton karon nga Sabado sa gabi, kabahin sa ginatawag pagtawag nila sa ilang reckoning bilang nahaunang adlaw sang simana. Kag suliton ko ang rason nga kung sa diin si Pablo nagwali tubtob sa Sabado sa gabi. So we could say nga kung sa diin may extension sang service tungod posible sa katahom sang mensahe ni Pablo, tungod posible madamo siya sa mga mensahe nga dapat ibilin sa mga kauturan kag sa miyembro sang iglesia. Nag-extend sila, nagpadayon sila bisan pa man tubtob
sa kagabihon, tubtob sa kagabihon. Kag ginsugid nga sa sunod nga adlaw si San Pablo magapanlakatan sa pagwali sa iban nga mga lugar. So aton makita nga si Pablo nagwali sa Sabado nga gabi, kag sa sunod nga adlaw naglakat siya sang mga 30 ka kilometros. So sa sini nga pagpanglantaw, maaton mahangpan nga si Pablo ginkabig niya nga ang adlaw nga Domingo o kung nahaon ang adlaw pagkatapos sa iyang pagwali nga gabi, isa lamang ka ordinaryo nga adlaw kag hindi matawag naton nga sa din adlaw nga inog pahuway. Ang iyang pagwali sa sina nga panahon amo ang adlaw antes ang nahunang adlaw. Ang adlaw nga nahuna gingamit niya bilang isa ka pagbiyahe. So in the eyes of Paul, kung aton lantawon, Sunday and the first day isa lamang kaordinaryo nga adlaw nga kung siya din hindi naton makumparar sa adlaw nga ginhimo sang Dios bilang matawag naton nga ginpain para sa isa ka sagrado nga tinutuyo, isa ka adlaw nga sa diin adlaw sa pagsimba, isa ka adlaw sa pagpahuway. Pero posible magsiling ang iban nga aman nga mayara nga pagpamihak-pihak sang tinapay, pagtipik-tipik sang tinapay, idi ayhan ini nagapanaysayon nga yadtuman mayara ginatawag nga pagkabig nga sagrado ang amo nga adlaw. Aton dumdumon mga kautan nga ang pagpihak-pihak sang tinapay, ang pagtipik-tipik sang tinapay, hindi nagapahimo sang adlaw nga kun sa diin balaan. O kon wala nagapainchindi nga sa diin amo na ini ang bag-o nga adlaw nga inog pahuway. Kay kun imong dumdumon, siglong Hesus nagtipik-tipik sang tinapay sa wibis sang gabi sa wala pa siya ginlansang sa cross. Aton dumdumon sa Binuhatan Kapitulo 2 nga kun sa diin sa adlaw-adlaw nagatipik-tipik ang mga tumuluo gikan sa isa ka balay pakadto sa isa ka balay. So it is not a reason nga masiling naton hindi ini mangin sandiganan sa argumento o kung sa pagpati nga kung sa din ang nahaunang adlaw isa na kasagrado nga adlaw. Na atong lantawon ang ikasyam nga referensya nga makita sa unang Korinto 16:1 kag 2. Nagasiling, kung party sa inyong inugbulig sa mga katawhan sang Dios dito sa Judea, himuon man ninyo ang akon ginapahimo sa iglesia sang Galacia. Kada Domingo, ang kada isa sa inyo, magpain sang kantidad suno sa iyang kinitaan. Dayon tipunon ninyo iniagod sa pag-abot ko dira, preparado na ang inyong inugatag. Ang iban magasiling nga kung sa diin ini siya is a worship service. Tungod kami yara ginatawag nga collection of offerings. Pero kung aton lantawon mga kauturan, ang teksto diri nagasugid, ang kada isa magatipon sa ilang kaugalingon kag sa sini sa dira na nga iyang ginsave ini, gintipon ini, pagatiponon ini siya gina-ready para pagabot ni San Pablo ini siya ilang igahatag. So kung ato pagidlantawon mga kauturan sa English nga version, especially in NIV, ari ang pagpanaysayon. Nga sa unang adlaw sang simana, nagsiling diri, each one of you, meaning isa-isa, should set aside the sum of money in keeping with your income and saving it up, meaning taguon. Iaman nga kung mag-abot si San Pablo, ila ini pagatipunon kang ihatag para mabulig didto sa nagakinahanglan. So nakita naton, it's not a religious gathering per se, kung imong lantawon. Kay ang Griego sa siningpulong nga bay, okay? Bay, ini siya nagakuluan malapit. Lay by him, nagakulugan literally beside self. So, sa interlinear scripture analyzer, imong ining makita nga kung amo ini ang paghubad sang literal nga paghubad. Kag ang pulong him, kung imong lantawon,
sa Griego nga pinulungan, ini siya gin-translate himself sang 114 ka mga bises dira sa Bagong Testamento. Buot sing ganon kung imong hangpon, nga ang kada tao iyang inipagahimuon sa ila lamang kaugalingon. Kag ini ginpamatudan, kag ginpapag-on pagin mga kauturan sa pulong ginatawag nga store. Kagani pa man sa Spanish translation, ining pulong gintawag in su casa, meaning at your own house. Sa Griego, sa mga lugar, taguon lang dira. Pero diri sa Spanish translation, in your house. Meaning it is private nga pagtipon. Pagkatapos i-save ini siya, kay suliton ko, pag-abot ni San Pablo, ini siya pagadalon. So sa gihapon, aton makita diri mga kauturan, nga ini siya hindi naton mahimo nga mangin sandiganan. Kag mismo, ang pag-collect sa ginatawag nga offering does not make the day a holy day for that. Ang mga passages o mga bersikulo nga akon ginbasa kaina nga naga-refer o kung nagperteneser sa adlaw nga Domingo, wala gid ni isa ka bersikulo nga naga-mention nga ginbag-o ang adlaw nga inugpahuway. Wala man kita mabasa nga ang Domingo nangin isa ka balaan nga adlaw, kag wala man kita magbasa sa sina nga mga bersikulo nga akon ginsaysay kaina nga kun sa diin parihas sa pagpanaysayon sa adlaw nga ikapito nga sa diin ginadumilian ang pagtrabaho kag ini siya igadedikar sing bug-os sa pagsimba sa iya. Kag wala may mabasa diri mga kauturan nga kun sa diin ining nahaunang adlaw amo na ang tal-os sa adlaw nga inugpahuway nga ginsaysay sa daan nga katipan. Wala ni isa ka teksto nga kun sa diin naghatag sing pinasahi nga bili sa nahunang adlaw. Parihas sa distinksyon o kung matawag naton nga paghatag sing ginatawag nga pagpanglantaw sa adlaw nga inugpahuway. Nga ginhimo sang Dios. Kay kun imong basahon ining Genesis 2:2 kag 3, may tatlo ka mga butang nga ginihimo ang Dios nga na rason nga sa diin nangin pinasahi ang adlaw nga ikapito. Akong pagabasahon, nagsiling, natapos niya ini sa sulod sang anong kaadlaw. Kag sa ikapito nga adlaw, nagpahuway siya, na perteneser sa Dios, sa tanan niya nga mga obra. Kag ginbendisyonan niya ang ikapito nga adlaw, kag ginkabig niya nga isa ka pinasahi nga adlaw. Tungod kay sa sina nga adlaw, nagpahuway siya, matapos niya gintuga ang tanan. So may tatlo ka mga butang nga kun sa diin ginhimo sang Dios sa adlaw nga ikapito nga hindi nimo makita sa iban nga mga adlaw. Hindi nimo makita sa nahunang adlaw. Ang una diri ginpahuwayan sang Dios. Ang ikaduha iyang ginbendisyonan. Ang ikatatlo ginkabig niya nga pinasahi, ginset aside niya ini bilang isa ka pinasahi nga adlaw. So suliton ko nga kung sa diin hindi nimo ini makita nga mga distinctive marks sa nahaunang adlaw sang simana. Posible kita mamangkot sa karon kay sa pamangkutanon nga akon ginhambal kaina sa pag-umpisa sa sining nga presentasyon. Nagsiling ako nga kung sa diin may nagapati nga ang nahaunang adlaw isa ka memorial sa ginatawag pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Amo ina nga kung sa diin ginasilibrar o kung nagabantay ang iban sa sining nga ginatawag nga nahaunang adlaw. Pero ano bala ang pagpanglantaw? Ano bala ang pagsaysay sang Biblia? Mahitungod sa memorial sa resurrection o kung pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Atong lantawon ang ginasaysay sang Biblia. Nagasiling diri sa Roma kapitulo 6 bersikulo 3 pakanto sa 6. Nakahibalo kamo nga sang pagbautismo sa aton sa paghiusa kay Hesukristo nagakahulugan nga kaupod man kita sa iya kamatayon. Gani ang pagbautiso sa ako nagpakilala nga sang napatay si Kristo, kita napatay man kaginlubong upod sa iya. Agod subong nga si Kristo ginbanhaw sang makagagahom nga may kita magkabuhi man sa bag-o nga kabuhi. So ang handumanan,
Ang bautismo ginasiling sa biblikanhon nga paglantaw, isa ka Kristohanon nga eksperyensya nga kung sa diin amo ini ang nagasimbolo, nagahatag sang natawag memorial sa pagkabanhaw sang Dios. Pagkabanhaw sang Dios. Ang pamangkutanon, liwan amo ini. Hindi ayhan nga ang adlaw nga nagpahuway o kung ang Sabado gindula na sa bag-o nga testamento. Matuod ba damo sa mga bersikulo nga kung kaisa ginakuha o kung ginasambit sa pagpamatuod nga ini siya nadula na. Pero ang Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 4 kag 9 nagasiling, kay ginsiling ini sa iban nga bahin sa mga kasulatan na hanungod sa ikapito nga adlaw ang Dios nagpahuway sa tanan niya nga mga buluhaton sa ikapito nga adlaw. Kun amo may nabilin pa nga kapahuyan para sa mga tao sang Dios subong sang pagpahuway sang Dios sa ikapito nga adlaw. Nagasiling nga may nabilin pa nga kapahuwayan kag ini siya ginrepresentaran o kung ini siya ginsiling nga subong isa ka ekspresyon nga kung sa diin nagaparteneser sa ikapitong adlaw. Kag ang nagpabilin nga kapahuwayan ginsiling diri subong nga sa diin amo ini ang kapahuwayan sang Dios kag gin-mentionar explicitly o kung letra por letra bilang ikapito nga adlaw. Ang Sabat mga kauturan, isa ka simbolo sang pagsalig naton sa kay Ginoong Hesus. Kay kung imong lantawon sa Henesis, sa pagtugas sang tao, ang Dios nagpahuway. Bilang isa ka ehemplo, kay kung imong basahon ang Exodus 28 kag 11 nagsiling hinumdumi ang adlaw nga nagpahuway kag ginsugid dira ang mga rason nga nagsiling kay ang Dios nagtapos sa iyang buluhaton sa adlaw nga ikapito kag siya nagpahuway meaning isa ini ka ehemplo mga kauturan ng iyang pagpahuway kay wala man siya ginakapoy. Pero sa dira nga sa diin sa iyang pag-ehemplo, sa dira nga ang tao magapahuway man kun atong dumdumon sa Henesis, nagpahuway nagpakigbahin si Adan kag si Eva sa pagpahuway nga kung sa ding gintugas sila sa Biyernes nga adlaw nga wala pa man sila gani sing ginatawag nga nahimo nga trabaho pero sila nagpahuway. Ini nagatudlo mga kauturan nga sila nagpahuway sa natapos kag sa nahimo sang Dios sa sining kalibutan. So resting on what God has accomplished in terms of creation and in terms of redemption. Kay kung imong lantawon pa man sa pagkamatay ni Ginoong Hesus, dira mismo sa adlaw nga nagpahuway siya sa lubnganan. So meaning, ini siya nagatudlo sa pagpahuway naton sa nahimo, sa na-accomplish sang Dios dira sa Kalbaryo sa cross. Ini siya pagsandig sa ginatawag nga nahimo sang Dios dira sa ginatawag nga creation. So this is it. Ang ginsimboluhan sang ginatawag nga adlaw nga inugpaway. This is an outward expression sang aton himpit nga pagsalig kag pagsunod sa iya. Ang pamangkutanon mga kauturan, ang mga kumusta man ang mga apostoles kag ang una nga mga tumuluo, sila ba nagabantay man sang adlaw nga inugpahuway? Gusto ko ipahibalo sa inyo nga si Pablo kag ang mga apostoles sumala sa bag-o nga testamento nagasimba sa Dios sa adlaw nga inugpahuway. Madamo sa mga bersikulo nga aton masaysay ini. Ini ang pipila lamang ka aton pwede masambit o kon ma-mention sa inyo. Sa Binuhatan 17:1 kag 4 nagsiling, kag suno sa kinabatasan ni Pablo. Ano kuno? Kinabatasan. Kag kung magsiling ka mga kauturan nga kinabatasan, hindi lang niya nahimo sing isa tungod kay nabatasan na niya. Nagsulod siya sa ila simbahan kag sa sulod sang 3 ka adlaw nga inugpahuway. Didto nagdiskusyon siya sa mga tao, ang kasulatan amo ang iyang gingamit. So si Pablo suno sa iyang batasan kag subong man
Parihas sa batasan ng Ginoong Hesus sa Lucas 4 versikulo 16 nga si Ginoong Hesus sumala kag according sa iyang nabatasan nagsulod man sa sinaguga sa adlaw nga nagpahuway. Sa amo ini si San Pablo mga kauturan. Kag nagsiling sa binuhatan 18:4 kag 11. Kada adlaw nga inugpahuway didto si Pablo sa simbahan sang mga Hudeyo nga nakipagdiskusyon sa mga Hudeyo kag sa mga Grigo kay gusto niya nga magtuo sila kay Kristo. Ano kuno? Sa kada adlaw nga inugpahuway. So hindi lamang niya ininahimo nga makaisa nga masiling nga naton nga daw agi lang siya o kon masiling naton nga padala-dala lang siya o kon masiling naton nga sa diin tungod lang pagpayon-ayon sa mga Hudeyo, pero kada adlaw batasan, nagsiling pangid sa bersikulo nga akon gibasa kay na, batasan na niya nga magsulod sa sini. Kagdugang pa sa binuhatan 16:13, nagsiling, pag-abot sang adlaw nga inugpahuway, nagwa kami sa syudad kanagkadto sa igad sang suba, tungod sa nagunahuna kami nga may lugar didto nga ginatipunan sa mga Hudeyo agud magpangamuyo. So nagkadto sa suba tungod kay ginunahuna niya nga may pagtililipon. Iyan ang pangunahuna nga sa sina nga adlaw may pagtililipon. Ang pagtililipon amo ang pagpangamuyo. Okay? So atong pagidlang tawon mga kauturan. Sa binuhatan 16:13. Ako naman na saysay kaina nga sidiin siya nagapangamuyo sa sina nagupod sa mga disipulos sa pagpangamuyo. Now aton kadtuan mga kauturan ang pipila ka mga puntos diri kag aton ini tandaan. Almost 15 years pagkatapos sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, mabasa naton sa binuhatan nga kun sa diin na record na sulat ang mga 80 o kung kapin ka 80 ka mga pagpanaysayon pag-obserbar sa mga apostoles sa adlaw nga inugpahuway nga mo ang Sabado. Posible ang iban magasiling sa mga Hudeyo lang kag hindi sa mga Hentil. Pero aton lang tawon mga kauturan sa binuhatan kapitulo 13, 42 kag 44. Nagsiling sang nagagwa na si Pablo kag si Bernabe sa simbahan sa mga Hudeyo, ginsilingan sila sang mga Hentil nga magbalik sa madason nga adlaw nga inugpahuway. Agod sugiran pagid sila party sa sini nga mga butang. Sang madason nga adlaw nga inugpahuway, halos ang tanan nga pumuluyo sa Antioch nagtipon dito sa simbahan sang mga Hudeyo agod magpamati sa pulong sang Ginoo. Mga kauturan, ang mga Hentil nakahibalo sang pagtulunan sa pagtuo ni San Pablo, sang iyang pagpati sa pagbantay sa adlaw nga nagpahuway. Wala sila nagsiling nga sa balik kabuas sa sinang adlaw nga nagpahuway. Wala sila siyang balik kabuas kay adlaw nga pagsimba. That is referring to Sunday nga magpagsiling niya nga buwas. Wala sila naghimo sina. On the other hand, ang ilang pagpangabay, kung imong ma-recall ang bersikulo kay na, nangabay sila sa sayadtong panahon sa adlaw nga nagpahuway. Nangabay sila nga kung pwede magbalik siya sa sunod nga adlaw nga nagpahuway. Kag ang mga Hentil ang nagpangabay sa sini. Meaning sila mismo nagtuo, hindi lamang para sa mga Hudeyo, kundi para man sa mga Hentil. Kag nagsiling, ang bersikulo kay na nga ang tanan nagsiling diri nga kung siya din nga pumuluyo sa Antioch sa madason nga adlaw nga nagpahuway, nagtipon sa pagsimba o kung sa pagpamati sa kay San Pablo. Now, ang pamangkot mga ginikanan kang mga abyan mo ini. Kung ang Biblia nagsaysay, nga ang adlaw nga nagpahuway, amo ini ang adlaw sa pagsimba. Kung ang Biblia nagaparaysayon, nga ining adlaw nga nagpahuway, amo ang adlaw nga Sabado. Ang pamangkot sa karon, amo, paano nga kung sa diin nagbag-o ang adlaw nga nagpahuway pakadto sa Domingo. Aton lang tawon mga kauturan ang history. Ang pagkamyo sang adlaw sang pagsimba mga kauturan
nagdalagan ini isang pipila pa ka mga centuries. Ini nag-umpisa sa dira nga tinuig nga pagselebrar sa ginatawag nga adlaw nga pagkabanhaw nga mo ang Domingo. Pero sa nagdalaga ng panahon ang Iglesia sa Roma nag-encourage sa ginatawag nga pagselebrar hindi na sa tinuig kundi simanal nga pagselebrar sa sini. Kag sa tunga-tunga sang 2nd century may mga pipila ka mga Kristiyanos nga kung sa diin duha na ka adlaw ang ilang ginabantayan, ang Sabado kag ang Domingo. Pero sa nagligad ang mga tinuig pagid, ang Domingo nangin prominente tungod kay sayad tong mga panahon ang mga Hudeyo ginkonsiderar sang imperyo sang Roma nga sa diin mga troublemakers. So mayara nga ginatawag nga pagpanghingabot kag ang mga religious leaders nagdistansya sa sining mga Hudiyo nga nagasimba sa panahon sang adlaw nga Sabado. Kag sa sina sang amat-amat nila ginsikway unay o kung nagdistansya sila tungod ka may duhaman ka adlaw nga gina-obserbaran ang adlaw nga Domingo kag adlaw nga Sabado tungod kay associated mga kauturan ang Sabado sa mga Hudiyo. Sa ilang pagdistansya ini nagdominar, nagprominente nga ilang gin-prefer ang ginatawag nga adlaw nga Domingo. Magluwas pagid sina mga kauturan. Sa akon gid siling kaina nga ang mga pagano nagasimba sa adlaw. Kag ang adlaw nga naperteniser sa ginatawag nga sun amo ang adlaw nga Domingo. So it was a political move nga mangin mahapos sa ila nga sa diin makakuha sing followers gikan sa ginatawag nga mga pagano tungod kay ang ilang adlaw nga ginasimba amo man ang adlaw nga ginasimba kag pagasimbahon sa sining ginatawag nga mga Kristiyano. Kag kun aton lang tawon mga kauturan, kun aton lang tawon, si Constantino sa tuig 321 AD nagpasar sa ginatawag nga kasuguan nga kung sa diin ang adlaw nga Domingo mahatagan sa ginatawag nga bili. Nagsiling dira nga sa sining adlaw on the venerable day of the sun. So tandaan naton sa ginsiling ko kaina nga ang adlaw nga Domingo ginperteneser, ginhalad sa ginatawag nga adlaw o kun sun. Here sa deklarasyon ni Constantino makita naton diri, on the venerable day of the sun, let the magistrates and people residing in the cities rest and let all workshop be closed. Sa sining edict, sa sining ginatawag sugo ni Constantino, ginpauntat ang tanan nga mga hilikoton o kung mga trabaho kag subong man dapat nga mga katawhan magpahuway sa sining adlaw nga gintawag venerable day of the sun o kon ginatawag nga Sunday. Dugang pa nagsiling nga ang mga Kristiyanos nga nagapractice sa pagsimba sa adlaw nga Sabado o kung sa adlaw nga inugpahuway, Judaism ginatawag nila dira, then kag magpahuway sa Sabado siling nila nga kung sa diin inisya dapat igasikway. Pero ang kaman sa sinanga panahon nga kung sa diin ang mga Kristiyanos dapat hindi na magahimo sa ginatawag nga trabaho sa ginatawag Lord's Day. Nga sa sinang panahon, gitawag nilang Lord's Day nga nagperteneser sa Domingo. Sa sina nga mga panahon. Now, mga kauturan, mayara nga pagbago. Kung atong lantawon ang kasaysayan, mayara nga nag-angkon nga sila amo ang nagkambyo sa sini. Kaya sa kaina, namangkot ko sa inyo, nga kung sini mayara bala, o kung sisino bala ang nag-change sa sini. Sa sina nga pamangkot, ato makita, nga may nag-angkon, nga sila amo ang nagbago. Ako lamang pagabasahon ini mga kauturan. Kay inisya, isa man ka legitimate nga publication, sila ang nagsaysay, gani ako lang pagbasa, ang akong role diri is, amo lamang ang pagbasa sa sini. Sa isa ka katekismo,
nagasiling diri mga kauturan kay magsiling ka katikismo pamangkot kag sabat kag kun imong lantawon mga kauturan amo ini ang pamangkot. Diin bala which is the Sabbath day, ang sabat, Saturday is the Sabbath day. Ang pamangkot, why do we observe Sunday instead of Saturday? Ang sabat, nagsiling diri, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Mabasa sa Convert Catechism the Catholic Doctrine nga ginsulat sang isa ka pari by the name of Peter German. So, diri sa sining katekismo ato makita nga ang rason gali nga ang naga-observe sang Domingo kaysa Sabado nagsiling diri ginaobserbar namon ang Domingo tungod kay ang iglesia sa konseho sang Laodicea nagtransfer sa pagkabalaan sang Sabado pakadto sa Domingo. So giangkon mga kautan ginako nga kun sa diin sila amo ang nagbag-o sa sini. Nagsiling pagid ang isa ka cardinal by the name of Cardinal James Gibbons sa libro The Faith of Our Fathers, page 89. You may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. Mabasahon nimo ang Biblia halin sa Genesis kag Revelation kag hindi ikaw makabasa sang linya nga kung sinang pakabalaan sa adlaw nga Domingo. Gani pa man siling ni Cardinal James Gibbons sa baylo imong mabasahan nga sa diin ang balaan nga kasulatan nagasaysay sa pagkabalaan sa adlaw nga Sabado. Ang adlaw nga wala naton gin pakabalaan. Ini siya pagpanaysayon sang isa ka kardinal. Dugang pa nagsiling ang isa ka Monsignor. Nagsiling siya, it was the Catholic Church which by the authority of Jesus Christ has transferred this rest to Sunday in remembrance of the resurrection of the Lord. Thus, the observance of Sunday by the Protestants is an homage they pay in spite of themselves to the authority of the Roman Catholic Church. Ano kuno? Sa gihapon, kay na ginangkon o kon ginsaysay ni Reverend Peter German, gin-reinforce sa isa ka cardinal by the name of Cardinal James Gibbons. Now here comes na Monsignor Lois Gaston Disigor nga nagsiling nga ginbaylo sang iglesia ang pagkabalaan halin sa Sabado pakadto sa Domingo. Kag ginasiling nga pinaagi sa sini sa pagbantay sa mga protestante, ginasiling nga ini siya pagrekognisar sang otoridad sang gahom sang iglesia sa ginatawag sa pipila ka mga ginatawag religious nga mga kasuguan. Ang isa ka Catholic scholar si John O'Brien nagsiling, the custom of Sunday observance rests upon the authority of the Catholic Church and not upon an explicit text in the Bible. That observance remain as a reminder of the Mother Church from which non-Catholic sects broke away. Like a boy running away from home but still carrying in her pocket a picture of his mother or a lock of her hair. Ano kuno mga kauturan? Ang pagbag-o sang ginatawag nga adlaw nga inugpahuway. Hindi nimo mabasahan explicitly o kun word for word dira sa Biblia kundi ini siya siling diri sang isa ka scholar, Catholic scholar nagsiling ini siya sa awtoridad lamang sa Catholic Church, sang Iglesia Katolika. Kag ang ini nga klase kapag panimbahon, ini nga adlaw mga kauturan nagasiling diri nga ini siya isa ka reminder sang ginatawag nga sang Mother Church nga ang mga protestante, sorry for that, no? Pero nagsiling diri, ginbasa ko lamang ang panaysayon sang isa ka Catholic scholar nagsiling, ang natabo ang sitwasyon amo nga kusin sa pagsunod sa mga protestante sa sini nga klase ka tradisyon o kun sa sini nga ginatawag nga belief, daw parehas lang sa isa ka bata nga nagdalagan nga magsiling nga maglayas gikan sa iyang nanay pero sa iyang paglayas dala niya sa iyang pitaka dira sa gihapon ang picture sa iyang nanay. Masiling siya nga hindi ko gusto ang ako nanay, maglayas ako, maghalin ako, pero gali dira sa iyang bulsa sa gihapon nagpabilin
ang picture sang iya nga nanay. Daw amo ini ang pagka-describe sa sining isa ka Catholic scholar sa natabo sa pipila ka mga grupo nga nagalin sa ginatawag nga sa sining dako nga iglesia. Now, ang pamangkutanon mga kauturan kang magkabayanan amo ini. Kung ang Domingo wala ginatagan sa ginatawag nga pagsuportar nga masiling naton nga worship day o kung adlaw nga inugpahuway. So ano ini ang iyang ginarepresentaran? Ini siya isa ka tradisyon. Ginbase lamang sa tradisyon tungod kay hindi man mabasa sa Biblia ang iyang patukuranan bilang isa ka sagrado nga adlaw. So ini siya base sa ginatawag nga tradisyon. And we have read several secular sources sa pipila ka mga religious writers, mga religious leaders nga nagsulat kay ina, mayara ginatawag nga pari, mayara ginatawag monsignor, mayara ginatawag nga cardinal, nga nagpanaysayon nga ini siya isa lamang ka ginatawag nga tradisyon. Pero ang Biblia mga kauturan nagapanaysayon parte sini. Kun bala ano ang tradisyon in relation sa sugo sang Dios? Nagsiling sa Marcos 7:7-9. Wala sing pulos ang ila pagsimba sa akon, kay ang ila nga mga ginatudlo nga pagsulundan nga ginhimo lang sang tao. Nagsiling pagid si Jesus, maayo gid kamo magpahito sa pagsikway sang ginapatuman sang Dios para masunod ninyo ang inyo mga tradisyon. Ano kuno mga kauturan? Kung aton isikway ang sugo sang Dios, kag kabyuhan naton sa tradisyon sang tao, nagsiling diri ang aton pagsimba mangin wala sing pulos. Suliton ko, hindi ni, this is not my words, mga kauturan. Hindi ni akon pulong, kundi akon lamang ginbasa ang panaysayon ni Ginoong Hesus, nga mayara ginatawag nga tradisyon. Pero kung ang tradisyon magabulos o kung magasikway sa ginatawag sa sugo sang Dios, doon ginpaibabaw naton sa karon ang ginatawag nga tradisyon kaysa sugo sang Dios. Kag nagsiling mangin isa kawalay pulos ang aton pagpangalagad, pagsimba sa iya, kay wala man naton ginasunod ang Dios sa sina. Ang Domingo mga kauturan, isa lamang purely a tradition and a commandment of men. Wala sing authority dira sa Biblia or role in Christian worship. Posible kita magasiling, namatan na ako ni, dugay na ni, amo pa ni ang akon namatan nga ginasunod sang akon kaluluhan, sang pipila namon ka mga maalamon nga mga lideres. But it does not mean mga kauturan kung gisunod sa mga maalamon sa mata sang kalibutan nga maalamon. It does not mean nga kung ginbatayan sang pipila ka mga tuig, decades or centuries sang aton mga ginikanan nga amo na ni ang aton natawhan. It does not mean nga eksakto na gid. Kay gusto ko pagadalon sa inyo mga kauturan. Nga sang una may mga pagpati nga kung sa diin ang ini nga kalibutan stationary, meaning nagapundo lamang. Kag ang iban nga mga planetas nagalibot-libot dari sa aton planet Earth. Amo ina ang pagpati sang una. Bisan ang adlaw nagalibot-libot sa sini. Pero kay inisya may mga pagpati kita kay kung isa magtulog kita. Makita naton nga nagadalagan ang mga kabituunan, di ba? Nga daw nagasteady lang kita. So may illusion nga ginatawag nga ang iban nga mga planeta, ang mga moons, in the same way ang mga bituon nagalibot sa sining ginatawag nga kalibutan. Pero si Copernicus nag-challenge sa sining belief nga sa diin nakaugat na nakapanggamot sa pipila ka mga katuigan. Kag iyang gipresentar nga after all, it's not the sun that revolves upon our earth, but it is us nga sa diin ang planeta among nagarevolve sa ginatawag sa solar system. Ang isa pa gid mga kauturan nga sa diin sa pipila ka mga katuigan nga ginpatihan sa mga katawhan, in the sense nga nagahambal mga kauturan, mga maalamon sa sinanga panahon, amo ini ang
party sa damang. Ginpatihan sang iban sang una nga ang damang isa ka insekto nga mayara anom ka mga tiil o kon sa karaya pakahig, no? Kag ini siya gindeklarar mga kauturan ni Aristotol. So sa sinatungod kay ang nagdeklarar maalamon, ini siya gindawat lang as if it is already the truth. Kag pipila ka mga tuig amo ina ang pagpati kapag mayanom ka mga tiil. Pero later on mga kauturan kag insekto. Pero later on gin-classified ni Jean Baptiste Lamarck mga kauturan nga kung siya din it's an 8-legged nga klase kanakid nga kung siya diin mga kauturan nga wala naga-share sa pipila ka characteristics sa ginatawag nga insects. So the dispute ang belief nga kung sa diin sa madugay na nga mga panahon nga kung sa diin dira na sa ulo sang mga katawhan. Suliton ko, it does not mean kung gipatihan sa malawid nga mga panahon, it does not mean nga kung sa diin kung amo ini ang natawhan ni mga pagpati, amo na ginina may kamatuoran. Ang basis mga kauturan, ang aton sandigan, amo ang pagpanaysayon sa balaan nga kasulatan. Ang pagpanaysayon sa balaan nga kasulatan. Mga kauturan, si Ginoong Hesus nagsiling, kung nahigugma kamo sa akon, kung ginahigugma ninyo ako, tumanon ninyo ang akon mga sugo. Ang adlaw nga inugpahuway, ang pagsimba sa adlaw nga Sabado, kabahin sang napulo ka sugo. Ang Dios nagsiling, nga kung ikaw nahigugma sa iya, hindi ayhan dapat nga aton ipahayag ini pinaagi, ang atong paghigugma, ang atong loyalty sa iya, pinaagi sa pagtuman sa iyang kasuguan, kag isa na sina amo ang adlaw nga inugpahuway. Kay kung kita magasiling mga kauturan, nga nakakilala kita sa iya, nahigugma kita sa iya, pero wala kita nagatuman sa iyang kasuguan. Nagsiling sa 1 Juan 2:4, ang nagasiling nga kilala niya ang Dios, pero wala siya nagatuman sang iya mga sugo, butigon. Kag ang kamatuoran wala sa iya. Let me emphasize once more nga ang isa ka evidences nga magapahayag sang aton sincero nga pagsunod sa iya, amo ang pagtuman sa iyang kasuguan. Ikaw bala utod nagahigugma sa Dios. Kung ikaw nahigugma sa iya, hindi bala nagakadapat nga aton inipahayag nga aton sundon ang iyang mga sugo, bisan pa man ini nga sugo niya magaset aside sang aton dugay na nga ginapatihan nga mga tradisyon. Ang Diyos, si Ginoong Hesus, nag-iimbitar sa imo, palapit ka sa iya. Kay siya magahatag sa imo sa iyang grasya, samtang ikaw magasunod sa iya. Magaduko kita sa atong mga ulo sa pagpangamuyo. Mahigugmaong Diyos sa sininga kagabihon, kami gid nagapalapit, upod sa pagkilala amay nga ikaw ang Diyos nga maalamon. Many times, O God, ang amon pagpanglantaw, nga kung siya din, ang amon dalanon, eksakto na. Ang amon ginapatihan, eksakto na. Pero salamat amay, nga sa diin, the safest guide nga amon dapat sandigan, amo ang imong balaang kasulatan. Kag salamat sa pagpahinumdum sa amon, sa tama nga dalanon, nga kung siya din, O God, ikaw amo ang naghatag sang isa ka adlaw, nga ginpain nimo nga isa ka pinasahi nga adlaw. Kag ining adlaw amo ang imong ginpahuwayan, ini nga adlaw imong ginpakabalaan. Amay buligi kami nga kun sa diin kami makaistablisar sing closer relationship sa imo, pinaagi sa pagsimba sa imong haminglingalan sa sininga adlaw, O God, kag subong man kami makapahuway sa in terms of physical rest sa kapanahunan sa sini nga adlaw. Kag subong man amay, we could find rest in Jesus Christ. Bendisyon ni ang amon mga kaabyanan kag mga kauturan nga nagapamati sa karon nga kagabihon. Kabay, O God, katagan mo kusog kami kag determinasyon nga kamat may, O God, regardless of what people will say, kami
magapahayag sang amon gugma sa imo pinaagi sa pagsunod sang imong sugo, pinaagi sa pagsunod kag sa pagsimba sa imo sa adlaw nga nagpahuway. Salamat sa special blessings sa tanan nga nagapamati sa karong kanagatan-aw sa sini nga programa. Ini amon ginapangamuyo bangod sa mahal nga ngalan ni Hesus. Amen.